Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna ang mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, Gobyerno Nasyonal nagpasalig maghatag 3 milyones ka doses ang bakuna sa probinsya. Tay-tay nga mag-aangot sa Guimaras kag Negros Occidental may feasibility study na. Sa balita nasyonal, SSS ipaydalom sa investigasyon sang Kamara. COMELEC nagpagawa na sa calendar of activities para sa 2022 elections. Sa balita international, kaepektibo sang AstraZeneca vaccine sa mga bata pagatunan sang Oxford. Sa balita sa sports, FIBA Asia Cup Qualifiers Game sa Pilipinas, madayon sa gihapon. Balita entertainment, Heart Evangelista nagbida na naman sa New York Billboard. Samtang sa balita special, aton pag-istoryahan ng mga do's and don'ts para mapabilin nga man nami ang imo nga buhok. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga daw Lunes, Pebrero 15, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon, Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang tail end sang frontal system ang mag-aapekto karon sa nasilangan nga bahin sa Southern Luzon kag Visayas, samtang ang northeast monsoon naman ang nag-aapekto sa nabilin nga bahin sang Luzon. Ang Western Visayas, kalakip ang Negros Occidental kag Bacolod, maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagpanalithi bangod sang localized thunderstorms. Mahinay tutob mabasko gahuyop sang hangin, gikan na sidlangan padulong nakatunda na sidlangan ang maeksperiensya naman sa isla sang Negros ang baybayon, mangin makanay tubtob kasarangan ang pagdapya sang balod. Ang tao balauna 15 karon sa hapon kag ang hunas la 7:37 naman karon nga aga. Ang adlaw nagbutlak la 6:20 kaina, magatunod naman la 6 karon sa gabi. Ang temperatura mabatyagan sa 24 degrees Celsius, tubtob sa 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Good morning na kag welcome diri sa aton nga Aksyon Balita Morning Edition. Good morning dira kay Alex Monteza. Remind ta lang ka ha sa imong adoption sang mga ido bla. Masyaran mo karon na mas mahigit masyaran mo karon amigo Alex ha. Gracia Hareta Horvidalia watching from Silay City. Sakay Rodelyn Alvarez Bayabado, Rita De Leon Catalan dira sa barangay Pahanukoy. Good morning. Bia Jonathan sakay Leisure Tadi. Pa-shoutout sa Balboa kag Tadi family sa Bago City. Yes, good morning dira. Tanan nga taga Bago, good morning. Sige. Present ko na liwat si Ara Tuparan Montuari Hinio. Bluetooth speaker sa Kabati Bilog nga Bantog Lake Ranch. Ay ara kada sa Bantog Lake Ranch sa RR. Donna Navarte Macario kag kay Ryan Demi. Shout out ko na sa family Demi. Mary Joy Camero, good morning man. Rhea May Ladjo. Kay Christ Caripol Javier Tanatan. Jean Oisiser, Homa Lumena, Kimosabe Magellan, Michael John Season, good morning man sa imo, kag tanan kuno nga Energy Fans Club, good morning, kumpare niya Romel Silva, kag Juan Lagunday, dra sa Bago City, monitoring from Chateau Elise, Paranaque, kay Tere Simpronyong, kay Althea Kim Eriman, good morning man, Carol Montoya, tamyaw niyang amiga niya sa Montevista Elementary School, Mary Jane Abalayan, Millicent Joy Alutaya, Corazon Cordero, kag Nene Beth Garcia. Pilton Lipura,
from Pasay City. Christine Menias Villalobos, good morning sa imo, Christine. Sa Don Salvador Benedicto, good morning mo sa NG Fans Club. Sige mo, Clarito, ginatamyaw man, kag tatay Fred Madrid ni Alex Montesa. Joy Drilon. Sa kay Kelly Jelly, good morning man, kag sa pamilya niya sa DSB, kag kay Biboy Villasor. Sa kay Ann Bella, belated happy Valentine's man. Valentine's Day, no? Sheila Alagos, natamyaw man si Lovely Jane Famoso. Ev Smart, Tadeo Salcedo, watching from Tansa, Cavite. Al Vicino Tenorio, from Sara, Iloilo. Kay Shi Lukson, watching from Cabuyao, Laguna. Greet naman si Roger kag Presi Lukson, sang Alihis. Noel Amar, good morning sa imo, Noel. Good morning mga kuno kay Ma'am Vanessa Mayo sa Minnesota. Christine Joy Itabag Lumugda. Ginatamyaw niyang Itabag kag Lumugda family sa barangay Ubay, Pulupandan. Tubangan sang balay gali ni Argali ang kuan la Bantog Lake Ranch. Marilo Villarta naman, Alex Montesa, ginatamyaw niya man si SN2 Jonard Ostonal sa Philippine Coast Guard, Bacolod. Dina Malabago, Binmar Malakad Colyantes from Saudi Arabia. Gene Sulgon sa Valladolid. Victoria Santana, natama si Ivan Cañete Roldan Cristales. Shabina Aquino, watching and listening from Saudi. Sumaganon ko no, good morning. Standby na sa mga balita lokal. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal, ginkumpirmar ni Governor Bong Lacson nga nagpasalig ang gobyerno nasyonal nga maghatag sang 3 milyones ka doses ang bakuna para sa 1.5 milyones ka mga negrense. Duwa pa ni Lacson, ini ang libre apang hindi makapili kung ano nga sa isang bakuna ang idonar o kung ihatag sang gobyerno nasyonal. Pagklaro ni Lacson, 80% na sang bakuna ang nakuha sa mga manggaranon nga pungsod, kag 20% na gid lamang ang ginaagawan sang pungsod Pilipinas rason kun nga mas ginpakamaayos ang National Interagency Task Force nga magpagig-angot sa iban pang pharmaceuticals para makabakal sang bakuna. Nagahinyo ang gobernador sa publiko nga samtang wala pa ang bakuna, sundon lang ang tanan nga mga health protocols. Nagalaom ang gobyerno probinsyal sa Negros Occidental nga makabaton sa reasonable nga share sa COVID-19 vaccine sa linsa AstraZeneca Pharmaceuticals Incorporated pagi kay Provincial Consultant Albi Benitez. Sura kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, madamo sa mga local government units ang nagaagaway agod makakuha sa libre nga bakuna kontra COVID-19 halin sa gobyerno nasyonal. Dugang pa ni Diaz, magadepende kay Benitez ang pagkumbinser sa gobyerno nasyonal para paboran ang pangabay sa Negros Occidental bawod malapit ini kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. kay Presidente Rodrigo Duterte. 3 milyones ka doses ng COVID-19 vaccines ang ginpangabay ni Governor Bong Lacson sa gobyerno para sa 1.5 milyones ka mga negrense. Ang bakuna ang ginalauman nga mag-aabot sa unang semana sang Marso. Ginklaro naman ni Governor Bong Lacson sa pag-abot sang bakuna kontra COVID-19 mangin prioridad sa probinsya ang mga frontliners nga empleyado sang gobyerno. Sa programa nga Vice Gov in Action, ginkumpirmar ni Lacson nga nagpirma na ang probinsya sang tripartite agreement kaupod ang gobyerno nasyonal kag AstraZeneca Pharmaceuticals para makabakal sang 100,000 ka doses sang bakuna. Sunod pa kay Lacson, sa Marso ianunsyo sang AstraZeneca ang delivery sang bakuna. Patag ni Lacson, nagpasalig ang gobyerno nasyonal nga hindi makahalit o kung hindi makahalalit ang bakuna, apang hindi pa may baluan kung saan ini mag-aabot. Just for the public to know, the provincial government has signed a
agreement, no, a tripartite agreement between the National IATF, tapos siyempre ang pharmaceutical and the province. This is AstraZeneca. We have ordered 100,000 doses, no, because ang priority natin is really just our frontliners, meaning frontliners that are employed by the provincial government. Si Governor Bong Lacson. Nagpakabayang Task Force Disiplina sa Bacolod Emergency Operations Center nga i-review ang face mask, face shield kag social distancing ordinance kag ilakip ang pagpanaog sang penalidad sa mga establishmento nga nagatugot sa ila customer nga nagalapas sa health protocol. Base sa City Ordinance number 966 kag 944, wala sang penalidad ang mga establishmento nga magalapas sang regulasyon sa ila customer. Suno kay Task Force Action Officer Wilfredo Gilingo, kung wala nagasunod sa sulod sa establishmento ang isa ka persona, dapat hindi na panaugan sang penalidad. Ginehemplo ni Gilingo nga may mga persona nga yara sa kapihan pero wala man nagapangape kag wala man nagasuksok sang face mask. Para kay Gilingo, ang establishmento ang dapat amo ang una nga magsaway sa ilang mga customer nga nagapasaway sa sulod sang ilang jurisdiksyon. Ginklaro man ni Gilingo nga wala ini ginalagas nga mamultahan ang mga establishmento para iban sa ila ang nagasalig na lamang kag wala nalabot sa mga nagkatabo sa syudad. Ang Task Force Disiplina ang regular nga naga-report sa EOC kag City Legal Office angot sa ila operasyon nga ginapatigayon. Nagahimo na sa panibagong feasibility study ang mga otoridad may angot sa proyekto nga pagpatindog sang Taytay nga magaangot sa probinsya sang Guimaras kag Negros Occidental. Sa programa nga Vice Gov in Action, ginbahag ni Governor Bong Lacson nga buhi pasagyapon ang nga proyekto kag madayon gid sa nagakaigo nga panahon. Ginkumpirmar ni Lacson nga naghatag sang mando ang mga natungdan nga ahensya nga maghimo sang panibagong nga pagtuon kag kalakip na sa konsiderasyon ang mga lugar sa ikatatlo nga distrito sa probinsya sa din iangot ang Taytay. Paatag ni Lacson, wala gid nila makita ang unang feasibility study rason kung nga naghinyo ini sang panibagong nga pagtuon. Sa karon nga mga lugar sa ika-4 kag ika-3 distrito ang mga lugar nga tutukan sa sining feasibility study. Ang duha ka mga lugar nga ginmit lang ni Lacson nga mahimo patukuran sang Taytay amo ang banwa sang Ibi Magalona o kunang siyudad sa Victoria. Samtang ipaatag naman ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga suportado sa probinsya ang proyekto apang nagakadapat lamang nga tun-an ini sang husto. Remember ang aton bridge program sa Guimaras to Negros Occidental? There is already now a new order to make a new feasibility study. Okay? The instruction is also to look at other areas in ara sa 3rd district, which is either Victorias or Ibi Magalona. Basically, the message I'm getting is that buhay pa ng plano. Madayong ang connection from Panay to Negros Occidental. No? Si Governor Bong Lacson. Nagapati ang Office of the Provincial Veterinarian nga mas nagasanyog ang produksyon sang baboy sa probinsya sang Negros Occidental. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahagi ni Dr. Nante Decena nga ginpaagi sa artificial insemination o kon AI ang produksyon sang baboy sa probinsya. Suno kay Decena, ang AI ang isa sa nagabulig sa probinsya sa produksyon sang dalagko kag manami nga rasa sang baboy. Suno pa kay Decena, sang nagligad nga tuig, 4 ka mga AI center ang ginpatukod ni Governor Bong Lacson para sa produksyon sang baboy. Sa karon nagapabilin nga African Swine Fever free ang probinsya sang Negros Occidental gani mapahayag nga luwas sa katalagman ang pagkaon sang baboy. Samtang sa pinakaulihing nga report, ang supply sang baboy ang madamo sa gihapon kay sufisyente pa agod makasupply sa mga lugar nga apektado sang ASF. So may ara kita gin hatag nga mga breeder nga baboy, breeder nga manok, as well as mga breeder nga baka and kanding. So in terms sa baboy, ang programa sa probinsya na focus sa artificial insemination sa baboy kay para madasig magdamo. Kabahin sang pahayag ni Provincial Agriculture Dr. Renante Decena. Gindumili naman sa Kapitolyo Provincial sa Iloilo ang pagsulod sa mga produkto nga baboy halin sa Eastern Visayas. Kasunod sa report sa Department of Agriculture nga may panibago nga kaso sang African Swine Fever sa Leyte kag Masbate. Sunod kay Iloilo Governor Arthur Defensor, ang tanan nga salakyan nga nagabiyahe sang livestock nga magasulod nga magagwa sa livestock auction market kag livestock holding facilities ang magaagi sa maidid nga disinfection.
Doon pa ni Defensor nga kadapat man nga magdala sang updated nga disinfection clearance nga pirmado sang livestock technician o kung otorisado nga individual ang kada livestock transport carriers. Gimandua pa ni Defensor ang mabanwa nga nahamtang malapit sa baybayon nga istriktuhon ang pagbantay sa pagsulod sa mga pork products gikan sa Masbate. Nabaluan nga ang Pungsod Pilipinas ang una nga naka-record sang kaso sang ASF sa atong Setyembre tuig 2019. Target ni La Castellana Mayor Umayla mangilimutan nga mas pangapasan yugon ang turismo sa ila banwa paagi sa personal nga pag-promote sang lugar. Sa interview sa Kapihan sa Aksyon, ginpahayag ni mangilimutan madamo na sa karon sang maghimo lagawan sa ilang banwa labi pa ang nasakupan sang Mandayaw, Mansalanaw kay iban pa nga barangay sa La Castellana. Suno pa sa alkalde siya ang personal nga nagakadto kag nagapromote sa lugar agud makaganyat sang madamo nga turista. Sa nabaluan ang banwa sang La Castellana ang isa naman sa karon ginakabig nga tourist destination sa probinsya sang Negros Occidental bangod sa madamo nga cafes, manami nga views kag waterfalls. Saturday, Sunday, nang gutok-gutok na gid Gani? ang mga viewing decks and cafes namon. So, mas mayo kung gusto mo gid nga mag-enjoy gid ka bala sa place. Mas mayo kung Monday to Friday kay ang space do masolo mo gid balahaw. Okay. Kabagin sang payag nila Castellana Mayor Umayla mangilimutan. Aksyon Radio Philippines Standard Time na 7:21. SSS ipaidalom sa investigasyon sang Kamara. Samtang COMELEC nagpagawa na sang calendar of activities para sa 2022 election. Ang detalye sa mga balita national sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Yes, good morning dra kay Suzette Alunan sa Hong Kong. Good morning sa imo Suzette. Noel Amar. Yes, sharing and likes done. Thank you. Sa kay thank you makuno no, Sir Noel Amar from Miss Vanessa Mayo. F. Smart Tadeo Salcedo, Joval Trinidad.
Sakay Binmar Malakad Colyantes, watching from Riyadh, Saudi Arabia. Si Leisure Tad Eagle is watching from New York. Hindi ko sigurado kung sino sa bata, no, kay may mga amigo ko nga tad-e, si Renzi, kag si at nagtaliwan na itong isa si Pritchard. Hindi ko sigurado kung ining si Leisure, kung sino sa bata, no, ma-comment na niya kung sino sa bata. Sige, Marites Bautista, ang si Ma'am sa una, tad-e, teacher na mo, isang elementary. Kay amigo naton Andy Delgado dira sa Japan. Kumusta man dira kay Mary Ann, no? Kay sa mga kabataan, good morning dira sa inyo sa Japan. Remia Garcia, good morning man. Allen Franz Camacho, monitor gid pamilya Camacho kag si Bonga sa barangay Hagimat, La Carlota City. Sakay Melchor Baroka Rumbinas kagawad mga agad ra sa imo kag sa pumuluyo sang barangay Juan kuno, good morning man. Kay Mayor Estraudra, amigo naton Ernesto Estrau, good morning sa inubaan. Jerry Enriquez, happy birthday kuno kay Janre Uy Enriquez. Hinablos ni Jerry ni. Ginagreet man ni Ma'am Vanessa ang iyang mga pakaisa dira nga sa Goles family sa Silay. Kag sa iya sini nga sister nga si Mrs. Alvarez sa Tangub. Kag good morning man kay Miss S. Suset Santander sang Barangay Sumag. Ma'am S, good morning sa imo. Daw naidlaw naman ko kay Ma'am S ba, no? Sherlita Mewar Cantujas, watching from New Lucena, Iloilo. Sige, kay Jojo Gaborno. Pwede na sa mga kaparisto sa Comelec? Yes! So mga adlaw hindi lang kay kung kada Lunes ka disinfection sila. Oh. So good lang buwas hasta Sabado pwede na Jojo makapa-rehistro sa Comelec, no? Edsel Camento, Patrick Makalipsay, Erwin Gonzalez, sa kay Eden sa Panta Kasuyon sa Pinaginpinan. Kay Ma'am Lily King sa London. Good morning. London Bridge is falling down. Kanta, gina-action boy, no? Sang bata ko, ginahampang nila naman sa akong mga friends. Ay na, London Bridge is falling down. Muna? Falling down, falling down. Nakakurog-kurog na yan. Sige, go! Kay, dito? Merly. Kay Merly Gonzaga. Alam mo na si Ma'am Suzette Alunan? Yes, of course. Good morning. Kay Merly Gonzaga, maayong aga sa imo, dra sa may barangay Alihis. Okay, good morning, ma'am. Kay Novi Valencia Sobaldo, ara man siya action boy. Kay Josephine, Metante. Noel Amar, tani kabay pa, isa man kami sa Into, atong lechon bla. Ang lechon. Ay, Biktima wala pa ito natapos. Isa man sila sa into. Ano sa December 25? Pwede, Jackson Boy, kay may kilala ko, gani kang bako to bala sa isa. Gistorya ko siya after the interview kay Rex. Makoti, ano ni sir? Atong manda sa adlaw, ang iyang order, mo itong February 11? Namako, sir, ano sir, i-refund yun lang, or matagan yun, boss, sambal na. Ay, hindi, okay ang boss. Ang may ano lang ko niya, ang February 7, kag 6, ito, sila lang to i-refund naman, boss. Ang boss, ma'am, may lechon, gidya, ma'am, ay, pagka-boss mo, ay! Why, good? Oy, pasali gali. Si Jerome man. Ang miga mo to yung nagbusong? Ang miga mo yung nagbusong? Nga man. Saan pasali gali? Pwerte, baway man na. Kay lalaki mo to sa... Lalaki. Kaya mo na gali. Pwede na yan. Wala siya yung buo ng bag. Nga, minsan mo kung lalaki, hindi magbusong sa pasali. Ay, kalain. Ay, nako, kasadya sa lechon. Melissa Montenola, good morning. Kay Christine Minyas Villalobos. Uy, nakakita ay kami ni kahapon ni Christine, action boy. Kita ko itong tagaan mo sa bag. Yung pangyangi padala ko sa mga bag, inatag mo siya. Yes, yung basta may hatag ka action boy nga, ano pag siya ko, wala ito malang ginagamit. Kinamot sila ginahatagan. Agale, mga matupad balay niya. Mga, oo, pwede ka gito kahatag sa iya. Tikapon nakakita ay. Sige, makapad. Pag in fairness, padala niya ko sang tamis-tamis nga saging. And in fairness, wala kagid ng hatag. Ara, sa lamisa to ang saging. Nagdala ko. Nansili ko action boy. Gina-judge mo ko yan. Ako nga dami pala saging gid ko yan. Oo, ato to. Pwede ka makakawin. Ang saba.
Hindi Kay to good galing for the sa heart na siya mo. ang saba, good for the heart. Siguro basi may sagingan na sila ni Christine. Basi, Pwede taguro kabakal, di ba? Damo ko saging. Oo, kaya kung magpa-DSB ta, gabakal ko actually saging. Pero sige, kanami, thank you so much. Na-appreciate Makagi ko to sa- kaya agyan ko siya. Sige. Sige, standby sa aton mga balita national. Kag sa aton habon pampalitan. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:32, detalye na sang mga balita nasyonal. Magapatigayon sang investigasyon ang Kamara may angot sa financial condition sang Social Security System kasunod sang plano nga isuspend ang pagpasaka sa kontribusyon sang kada miyembro. Sunod kay House Committee on Public Accounts Chair, Provinciano ako Party List Representative Jose Bonito Singson Jr. ang investigasyon patigayonon karon nga adlaw Pebrero 15. Pahayag ni Singson tuyo sang Kongreso nga hibaluon ang kakulangan kag ang ikasarang sang SSS ilabi na sa pagserbisyo sa publiko. Duga pa ni Singson hibaluon man sang Kongreso kung kinanglanon gid man ang pagpasaka sang kontribusyon bangod nga madamo ang nag-apelar nga ipaiwa ini bangod man sang COVID-19 pandemic. Sa Social Security Act of 2018, ginapanugutan ang Social Security Commission sang pinakamataas nga governing body sang SSS nga magpasaka sang contribution rate sang 1% kada tuig sumugod 2019 tubtub 2025. Ginpagawa sang Commission on Elections sa COMELEC ang calendar of activities para sa patigayonon nga Mayo 8, 2022 nga National and Local Elections sa Pilipinas. Sa ginpagawa nga COMELEC Resolution number 10695 ang pag-file sang Certificate of Candidacy o COC para sa tanan nga elected positions sa gintarana umpisa Oktubre 1, 2021 tubtub Oktubre 8, 2021 kalakip na ang mga adlaw sang Sabado kag Domingo. Mag-aumpisa naman ang election period Enero 9, 2022 kag magatapos sa Hunyo 8, 2022. Panumdom sa COMELEC sa panahon sa election period, ipatuman ang gun ban sa mga pungsod nga nagakahulugan nga hugot nga day sa Mayo 9. Samtang ang mga kandidato para sa local elected positions kalakip na mga miyembro sa House of Representatives kag regional, provincial, city kag municipal officials ang mahimo mga kampanya umpisa Marso 25 tubtub Mayo 7, 2022. Ginklaro man sa COMELEC nga hugot nga ginadumilian ang pagpangampanya sa Huwebes Santo kag Biyernes Santo nga natuon naman sa Abril 14 kag 15, 2022. Ginkakibot naman ni Vice President Leni Robredo nga nauna pa bakal bakuna ang Bangladesh sang sa pungsod Pilipinas. Target nga mabakunahan sang Bangladesh ang ila kapin 3.5 milyones nga pumuluyo gamit ang bakuna sang AstraZeneca.
Sunod naman kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr., ginadiyo na karon ang indemnity agreement sa tunga sang World Health Organization led nga COVAX facility kag sang Pilipinas para masulbar ang problema sa delivery sang COVID-19 vaccines. Ang manubo nga demand sa mga residente nga luyag magpabakuna ang mangin pinakadako nga hangkat para sa local government units kan LGU sa patigayunon nga COVID-19 inoculation drive para sa masunod nga mga inadlaw. Ginpatawag ni Department of Interior and Local Government kan DILG Undersecretary kag spokesperson Jonathan Malaya nga ang low demand sa vaccination ang tugas sang mga huring-huring kag mga hindi beripikado kag negatibong impormasyon nga nagakakuha sang publiko. Liwat man ang giningganyo ni Malaya ang publiko nga magpabakuna kadungan sang pagpasiguro nga ang tanan nga mabakuna gahatag sa pumuluyo ang luwas kag epektibo bangod nag-agi ini sa insakto nga proseso. Suno pa diri ang mabakuna ang nag-agi man sa pila ka panel of experts antes nakakuha sang approval gikan sa Food and Drug Administration o FDA agud masiguro ang kaluwasan kag kaepektibo sini. Una na ang reports ang pila ka local chief executives nga magamay lamang ang mga residente nila nga nagapalista para magpabakuna batok COVID-19. Samtang magasugod naman ang sponsorship kag debate sa Kamara sa kinadusong nga charter change sa mga probisyon may angot sa ekonomiya sa maabot nga Pebrero 22. Suno kay House Committee on Constitutional Amendments Panel Chairperson Alfredo Garbin Jr., gin-adapt sang House Committee ang resolusyon sang Kamara kag Senado nga ginduso ni Speaker Lord Alan Velasco nga nagaduso sa mga economic amendments sa charter sa Pungsod Pilipinas. Sa resolution sang duha ka panalgan sang Kongreso, ang mga tinaga nga unless otherwise provided by law ang idugang sa probisyon nga nagadumili sa partisipasyon sa madumulo o nga negosyante sa pagdumala sa mga negosyo base sa ila proportionate share of capital. Idugang man ang mga tinaga sa probisyon nga nagasiling nga mga Filipino citizens lamang ang makakontrol kag ukon mag-arkila sang pampubliko nga kagamitan bulutuan kompanya sang media kag advertising companies sa Pungsod, Pilipinas. Kag sa katapusan nga balita national padayunon sang Senado ang diskusyon may angot sa pagtukod sang Department of Overseas Filipinos subong adlaw Pebrero 15. Sura kay Senate Committee on Labor Chairman Senator Joel Villanueva tutukan sang komitibang rason kung nga akin hanglanon sang talatapan nga maghatag ig talupangod sa sitwasyon sa mga overseas Filipino workers. Ginapangabay ni Villanueva ang iya makopdanan sa Senado nga magtambong sa pagsinapol kag magpalabot sa ila personal nga panghunahuna may angot sa sini nga plano. Diskusyonan man ang mga pulisa kag programa para sa mga OFWs, human resource complement kag mga on-site services. Nagapati man si Villanueva nga dapat may preparasyon ang gobyerno sa pagpauli sa mga OFWs. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:37. Ka-epektibo sang AstraZeneca nga vaccine para sa mga bata, tunan pa sang Oxford. Inaha kag pila naton ka mga dugang nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon. Agapasumbanwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga gala inspirasyon Aksyon Radio bakolog man sa gihapon padayon Aksyon Radio bakolog saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginagampingan padayon Aksyon Radio.
Good morning sa kay Lisa Joy Ilon Amoroso, kay May Pabalinas Navales. May, good morning dara sa imo. Tamyaw lang ang bana niya. Happy morning. Kagbangon na para mag-abri tiyangge. I love you. Si Miss May, I love you very mucho. Wow, Bongga so si May, sweet no? naman. Sana all So sweet. sweet naman si May. Si Bongga, May, gaya oh. si Miss May, no? Way ko kakabalo nga muna sa gili ka sweet yan, no? Otay Benedicto, sa Mansilingan, good morning. Armando Saison Guevara, good morning. Monitor lang sila sa gihapon. Patrick Macalipsay, La Carlota, sa sige. Kay Glycia Avlas, minus 25 naman sila gapon ko, no? Pwerte na naging katugnaw sa inyo na Glycia. Gabi, no? May alupi ka no, Dor, sambal ni si Noel Amar. Ha, tiubos na eh. Kagagapo, nagbakal ko to Action Boy sa DSD. Kung ano na nakuha niya sunduin, sige panghatag. Gaan mo saging ka na. Ha? Gaan mo ko saging. Oo, ganta saging. Saan ang kabilog Ha? Isa lang ako na. Oo, Huwag gina problema. Engineer Ernie Earl Bailon, good morning man. Dira kay Kate Cardones, may agaman. Sige, sakay okay, Susan Jaime Allen sa Houston, Ito ba lang Texas. alupi ka pa Action Boy ng bakal ko? Kay ano siya yan, hindi siya tamis. Gid. Ako tsaktuwa ng balaw nga Okay. pang pare sa coffee. Kaya yung coffee tamis na nga daan. So, nalauyang ko rin nga alupi nga tamis-tamis. Gid balahaw, di ba? Okay. Ang kumblok ang alupi, kung ano alupi? Uy! Ang kamuting kahoy. Uy! Kasi balaw, ikabalo, balaw. May alupi pa na gani nga mais. Una, meet man Action Boy. Favorite ko man na. Galit kito, wala. Gin-Action Boy, baligya eh. Daw kalabanan, gid kamuting kahoy, kag ang budbud, pagidamian, pag ko sang budbud. Galing kagapon, na sold out, gid. Kaya gaulan-ulan, gapon. Yes, damo na Tina-sold out, gid damo Action Boy. Alopi na lang gid ang bilin. Sige lang, Sige Sige lang kayo makapa-DSB ko liwat dalaan, takasang alopi. Sige. Jean Borom, good morning man. Dira sa kay Grace, kag kay Maria Fe. May aga dira sa inyo, no? Sa kay Teresa Linaha Kayaw, of course, good morning. Kag sa kay Sir John Chong, good morning. Sang Task Force Kasanag. Kag sa kay Cathy, good morning dira sa imo Cathy, no? Mario Villaflor, mayang agaman. Sa kay Judy Dan, dira sa Austin, Texas. Good morning. Kay Lilian Bermudez, sa may Melbourne, Australia. Mayang agaman dira sa imo, no? Kag subong man sa hindi ko kakita mayo. Anyway, sige lang. Anong Valentine's mo ya? Kumusta man? Okay man lang. Si Action Eden, kumusta ang Valentine's niya? Talang sa Action Eden, Action Boy. Kung paano yung spend ang Valentine's Day kahapon. Okay? Gusto ko mabalaan kung ano ang pag-spend. Ako yung kabalo ko, nagpa-doon sa Bador ka. Oo. Si Ann gapon niya, may nagdulong sa iya, gift. Sang Saturday. Wow, sana all. Dako-dako ang gift mo do. Datunga sa iyang height. Sa iyang height. Sa height. No, Anong anod? Siling ko, bago naman to ay. Yeah. Monsieur, bago ko na ito kilala. Bago gani. Galalis yung giling ko. Bago gani. Kaya naunod sa gift. Wala sa ang unod. Sa ang unod pagin. Wala yung buksan. Kay iyalang ko na iyan. Wala siya naglabot bayad. Wala siya naglabot bayad sa naghatag. Wala kay gift bag ang sulan na abi ko delivery. Delivery sa Lazada. May harap na lang nga pa-deliver sila kung lingon. Ayaw muna. Ay, kasubo naman. Pero to yan naghulap dito. Kita ko doon sa guwa. Naghulap to. Kita mo namin dulong. Yes. Nga lang ko doon kadugay sa hulat. hulat. Ano yung picturean mo? Paparazi lang. Sa sining ko bago naan. Bago ko lang to kilala. Sir ya, amo gani na namin ko. Anong nambal ko bago gani ka kilala. Daw mo na yan kay tapos isang pagka 14, nag-spend sa Valentine's with her family. Kaya nag-promise ako na sa iya family mo. Nga magwa sila. Very good ginasyon ba? Ang way ko kabalo si Action Eden niya kung anong iyang Valentine's. Si JM yati may parada sila sang 14. Ang mga single lang nagparada sila yan. So ang iba wala ko idea kung sa Eden wala ko idea. Ibalo ibalo mo na. Basta nakatawag sa kapon sa akon may nabatian ko do background lang. May kasingin nga ice ko. Labya. Wala mo siya sa bulangan. Huwag ka muna. Ambot. Hindi maguro, no? Hindi maguro. Base kung mga... Why ko kabalo kung ano kung din.
ka bingus. Kalay. Mierna David sa Patikwi, Hinigaran. Good morning na sa imo. Ate, sige. Standby na kita mga ka-aksyon sa atong dugang nga mga balita. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:45. Ag sa detalye, Balita International, ginlansar sa University of Oxford ang isa ka pagtuon nga magausisa sa kapektibo sa ilahi mga bakuna kaupo ng AstraZeneca sa mga kabataan sa una kay gaynan. Sa isa ka statement, ginpahayag sini nga hibaloon sa panibago nga mid-stage trial kung epektibo ang bakuna ngayara sa edad 6 tubtob 17 anyos. Sulo pa sa Oxford, yara sa 300 ka volunteers ang kuhaon ka ginapaabot nga karon nga bulan man matabo ang unang batch sang inoculation. Ang mga volunteers nga nag-istar malapit sa 4 ka study sites nga among University of Oxford, St. George's University Hospital, London University Hospital, Southampton, kag Bristol Royal Hospital for Children ang ginahingyo nga magparehistro. Target sa AstraZeneca makahimo sang 3 bilyones ka doses subong nga tuig kag masobra 200 milyones ka doses kada bulan pag-abot sang Abril. Masubo man nga balita liwat sa aton mga motorista, magpreparar na para sa mas mataas nga balayran sa aton sining mga gasolina kag diesel sa sining palabuto sa sining nga semana. Bagod magasaka na naman buwas nga adlaw ang mga oil companies sa ila sining produkto sa petrolyo. Sa forecast sang Uni Oil Petroleum Philippines para sa Pebrero 16 to 22 nga trading week, ginpahayag ang presyo sa kada litro sang diesel may magsaka sa 1.20 tubtob 1.30 samtang ang presyo sang gasolina ginapaabot nga magsaka sang 70 tubtob 80 sentimos kada litro. Ang mga oil companies masami nga nag-announce ang oil price adjustment kada Lunes kag ginapatuman ini sa Martes nga adlaw. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 6 sentimos, Singapore dollar 36 pesos kag 24 sentimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 20 sentimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment Action Boy, by the way, belated happy birthday kay Heart Evangelista. Yes, Heart, belated happy birthday. So, kanami so yung Miss Heart, happy amo birthday. Amo na iya guro nga ngalan, Heart kay February 14 siya yung birthday niya. So kagapo nag 36 years old na siya Action Boy. Okay. So wala pa nagbigay ng iya life gapon. Correct, 40 pa dapat. Yes. So, pero may good news sa Action Boy. Kag ginakabig niya ining blessing sa iyang birthday. Kay nag-ano naman siya, may billboard naman siya dito sa New York. Ang ginatawag na lang ang New York Times Square. Mall Times Square. Ano na siya? Hindi, street na siyang Times Square. Street. Pero kuha na siya ano na to siya. Kasikat yun siya. Ara na ng mga financial kuha sa Times Square. Tanan-tanan. Butang Wall Street, kunara na da. Ang Wall Street, good Street mo na gura. Batang Times Square, mo nang pinakasikat nga kalye to sa ila. Kado ara ginaguro tanan-tanan Yes. yung mga bongga Action Boy. Magkadto katugan ni damo na da sa mga shops bala nga mga high-end. Ate, Doon dapat nakakadto sa New York. Nakakadto ka lang sa New York, no? Amo siyang city nga wala ka katulog. Yes. Correct, no? The city that never sleeps. Yes. So, New York. New York. So, I'm New an York. Action Boy. Actually, hindi. Start spreading the news. Sikan, tada nito. Sikan. Ah. Go. Longing to stay. Sige, go. Ako, so, I'm an Action Boy. Hindi lang actually first time. Kay kaduwa na ni. Gin-model niya ang luxury bag sang award-winning designer nga si paano mag-pronounce yung ngalan? I lang kag A mong so IA, Faraoni. Ang iyang mga bag action bagin check ang mga tahom gyud man to. Si Heart ang isa sa iyang model. Tiyambal ni Heart sa iyang caption sa Twitter, hambal niya, waking up to my second billboard on Times Square, New York. Such a blessing on my birthday. Wow. Grateful.
Bongga, gid si Heart, no? Kag si grabe. Heart Action Boy, nadala mo ni siya sa nakaligad lang nga tuig, nadala na siya sa top 10 most fashionable influencers in the world. Oo, sa Forbes na Action Boy ha, Forbes France. Kag si Grabe, no? Forbes France gali. Kag si Action Boy, ginakabig mo ni siya nga fashion icon. Kay Sino? makita Si Heart. Makita mo niya mga outfit Action Boy, kita mo bisan mo bakal siya Bombay sa kita mo to nag-trending ligad nga. Meron din dansa sa tapangko. Itong mga ito gana yan. Tapos naka-ano siya yan, naka-dress siya yung bongga. Tiyan mo na siya mo. Iban na nag-bash na dayon. Pero tiyan mo na yan si Heart mo. Oo, kag Gina-maintain niya na yan. Yung, kag ano gid siya, may ibuga man siya. Kung pabuga-buga lang siya, may ibuga gid siya si Tita Heart. Manang. Kalain. Ate Heart na lang gali like ito hindi maglayo. Ay, luya man ta. Tito ya si Cheese. Kalain. So, in fairness, Action Boy, si Heart, Pinay, do ka proud ka man bla kay Pinay, pero Pinay beauty makita sa New York Times Square. Imagine bala? Where is she from? Mamo na dahil makita sa mga New Yorkers. Tapos makita sa mga Pinoy ito, ay, si Heart! Perfect. That's Heart. Pero yatuod lang nga lang, Action Boy, si Love Marie, Ong Pauco Escudero. Yes. Mga Ong Pauco, Action Boy, yung mga... Barrio Fiesta Restaurant. Yes. Sige. Balita sa sports, madayon sa gihapon ikatatlo nga 2021 FIBA Asia Cup Qualifiers nga patigayunon sa pungsod. Ini mismo ang ginkonpormar sang FIBA sa dinadalan himuon sa Clark, Pampanga. Wala naman naghatag sa ibang mga detalye ang FIBA kung saan madayon ang duha ka hampang kag kung ano nga grupo ang magahampang. Madumduman nga nakanselar ang FIBA Asia Cup Qualifier sa Doha bangod sa gihapon sang paandam sang COVID-19. Balita espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Kag sa aton nga mga ka-action. Yes, sa Malimang Vanessa, ang Chicago doesn't sleep naman doesn't sleep on Chicago. Wala mo sa katulog. Importante ang Bacolod, yung katulog yan. Ambal ni Noel Amar ang Wall Street sa New York. Na mo nga ni ang Wall Street ganun sa New York. Correct. Times Square. Mga sikat nga mga kalye. Yes. Rona Rihida Trava, good morning mandara sa imo kagay Lito Dayap. Sige. Sige, Action Boy. Balita special. Balita special kita. Ang atong balita special subong nga adlaw, mga do's and don'ts bala para mapabilin nga manami ang imo yang buhok. Kay kabalo Action Boy, halalugan man iblang buhok ta. Kay isa ni ang buhok ta. Crowning glory. Isang buhok ta sa nagadugang man sa view sa aton nga view gid yan. Hindi pwede sa aton tsura, di ba? Nagapa-enhance. Correct. Amo na nga si Dennis Gamuno lang nasa sa mga buhok niya pero sa kabalo nga tanaw niya kung ano nga adlaw, kung ano ang beautiful, how would you look beautiful. True. Kaya importante gini Action Boy ang atong nga buhok. Kaya kabudlay guro des kung news ka kung nga kalbo ko. Okay man. May haraman na babae nga ayan magkalbo. Kalbo. Kablo Action Boy, ang buhok importante gini especially sa mga kababainhan. Yes, correct. Mga lalaki gani kisa aduay kaya. Sa mga lalaki, mga babae gin. Ang kalabanan sa mga lalaki ang ilang buhok parong hindi ka kadula bala ang nila hair di Isa diri naga-start ang ilang agta. Di ba? Ding start. Diri naga-start ang sa tunga na. Grabe no. Tiyan mo na iban ka. Iban na sakil, ang iban iban mga China, makana mo iban may Muslim na sakil, may ara nga Japanese nga sato, namo na bla. Mo na. Ang sakil sa kilid ang buhok. Talaka ba? Sato mo Japanese sato nga. Sato nga. Sabi ko piyo na hindi mo. Iban NPA. NPO, no permanent address. Ano? Ang nawong puro agtang. Alakala, inside mo puro agtang. Iban si Pipe. Anong si Pipe? Kalbo puro-puro. Pwerte! Lamo siya. Doon imog ng adlaw. Sumulong na tamo ka na ba? NPA. CVP NPA. Kalbo puro-puro, nawong puro agtang. Pero to, no? To astag di pala ilang mga agtang, oh. Kaya tawad lang sa buhok. Ang iba niya na.
Ngayong Martian week ko. Ang iban na nga, kakompa ng iban, kay ginarya, ba na nag-islabo, ginaraguluan, manas na husay. Ay, kala. Kala na, Yung husay. nagaluan ka husay lang. Hindi pwede, ano na lang, gel. Pag gel. Yung para na si mo bigote. Meron ba no nga bald ila hair, pero ila bigote damo. Kita ko na. Kita mo na? Kita ko na mga muna. Very good. Kinakita Mga bigote lang daw, para James Harden daw. Kita mo James Harden? Yeah, basketball player. Basketball player. Go. Sige, so ang una, para mahalungan taton buhok Action Boy, dapat magpa-trim kita gali. Pa-trim. So sa mga ibang, especially mga kababainan, doon nahadlok mo na magpa-trim. Ako Action Boy, isama ko da sa, kay, syempre, dudlan ako. Tapos kita ko tong hair ko. Ito lang kulong ko nga hair. Medyo nadudla ko to live. Atong tawag ka ni mama mo. Kung noon sa kaman. Noon sa man ang buhok ni mo. Ting batia mo na naman. So, mga Action Boy, dapat gali, kung makita, tanga doon medyo dry ng punta bala sa aton hair. Yes. Ipa-triman na siya, Action Boy. Muna tawag lang bunga-bunga, bla, no? Dila? Kay, kung hindi mo siya gali pag ipa-trim, Action Boy, ang dry mo na nga hair, naga-split ends na siya. Ang natugas ang split ends. So, mas mayo, ganyan, ipa-trim ta siya. Kaya nagabulig ni para mabuhinan ang aton niya, damage sa aton niya hair. Kag mabalik ang freshness. Correct. So, next Action Boy, mag-take man sang vitamins. Kaya actually, ang vitamins, isa man isa nagapa nami sang buhok tamong, di ba? Ang meron na gani nga, vitamin Action Boy nga for hair lang gidya do mo siya kadako lang ibuk sa mo siya kagpugaan sa imo ulo kag i-massage. Pero do capsule siya Action Boy. Hindi man. Hindi man siya. Kalamansi. Kasab. Meron siya, gamay lang gina siya yan, ng vitamin na para sa buhok. I-cut mo na siya, tapos ibutang mo, tapos i-massage mo siya sa iyong hair. Kaya importante, Action Boy, Siling niya, sakit ka kardones niya, may harap pa yung Action Boy niya. Tsura, puro guya. Kala, isang tsura, puro guya. CPP, magyapon. Bitahan na ang mga amuna, pero kaya tidutay na lang sila yung hulo sa yun, kag sukon shampoo, jutay lang kinanglan. Very tipid na siya, Action Boy, actually. Tipid tips na siya. Kalay. Hindi mo na kinanglan, kag sa husay. Hindi mo na, ano mo sayon mo? Galing no, ano mo naman. So mga Action Boy, dapat i-budget-budgetan to man ato niya buhok. Actually, Action Boy, nami man ang lubi, bala. Katry ka na. Nami man ang lubi. Ang gata, ang lubi. Hindi ang butong, butong mo. Delikado na. Ang gata. Ang gata, Action Boy. Pero ginainit, pag nakon, ganyan mo, magiging siya oil. Hindi mo siya, kag nasa-separate mo ng iya nga, dumaylo-maylo na bala, di ba? So, nangabita dumaylo na. Ang iya, bala nga, tawag sila naman? Kung maluto mo na siya bala, di ba ma-separate ng oil? Kag meron na sang dugi na sampaw bala sa suman. Okay. Latik na. So, amo na siya, nang ang oil amo nang gamiton mo. Amo na ang ginatawag virgin coconut oil? Yes, correct, okay. Action Boy. So, ibutang mo sa iyong buhok. Galing kayo medyo, ka lang for 3 days. Kaya do hindi siya makuha dayo. Ang baho. Sa mo pag-shampoo. Doon sa dama mo na masisubayan kayo? Hindi man. Kaya ako gayon mo ko na sa una. Kaya sa bundo wala. Yung time mong. Sige lang. Okay, para mabalik ang namin nga hair. Correct? Sige. So, next. Pagbalikin ko sa oras. So, next Action Boy, likawi, kabalutan ni tanan. Likawi ang masami mga pag-shampoo sa imo buhok. Kaya meron, nagina sila nga tawag nga, at least once a week, bala hindi ka maligo. Kaya para ang natural oil sa imo nga hair, magwa siya. Kaya kung si ka shampoo, gadray, ginakaspa ka. Ang shampoo, dapat hindi daily paggamit mo. Nana mo na every other day. Every other day. Pasama na daw siguro conditioner lang. Tapos ang conditioner Action Boy, sa punta sa buhok gina-apply. Hindi na siya sa... pati sa scalp? Hindi na siya gali? Ang shampoo ang gina-apply sa scalp. Okay. Ang conditioner, drill lang na yan sa punta. Magaling na siya. Para mag-wavy ang imong buhok? Yeah. Mag-wavy? Hindi, mag-shiny, wavy. Flowy, o doka mo na. So, next Action Boy, likawan ma ang sige, bala, magamit sang plancha or sang pangkulong sa buhok. Okay, kaysa hindi gid malikawan nato na. Pero, kung pwede malang, kuwara ka lang sa inyo balay, hindi lang sige planchaha yung buhok, kag sige curl.
Okay? So, sige. next, last action boy, maggamit sang essential oil. Essential mga oil. Moroccan argan oil. Naman na. Mabakal mo lang na sa barato, malang na. Mabakal mo lang na sa mga Butika, malapit balaklan. lang sa inyo lugar. Yes. Mabakal sa mga butika, malapit sa inyong mga lugar. Sige, okay. Happy birthday na kay Cheng Grijaldo Piña, Florida. Halin kay Maria Luz Grijaldo Macunat. Happy birthday sa imo. Yes. Dino Alec, good morning. Armando Saison Guevara, kag kay Pepper Parsley. Shaggy, mo na ni Shaggy, ho. Ang ano, Happy birthday. Shaggy na, Shaggy nga Shagilid buhok. na ang buhok. Kay Roberto Tito- Nonoy Chopego, happy birthday man sa imo dira. Alin kay Mike Sema. Kag-action bara man si Tito Edwin Pantaras, Yes. Action Eden. Kag belated happy birthday kay Hurley Queen Esteler. Belated happy birthday. Standby na sa Action Hotline with Action Art Tayhupon, ang inyo naman din ng news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Bacolod Aksyon Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.